Komentaryo. Issue. Sir Manila Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, Aksyon, Komentaryo, Radyo. Issue. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Sir Manila Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, Aksyon, komentaryo, radyo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, radyo. Action Radio Philippines, Standard Time, alas 6:06. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. So welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Nobyembre 26, tuig 2019. Makita live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Bisita man sa among YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Anong patay sa sunog sa Java Pension House sa syudad sa Bacolod? Lacson kag Ferrer ginpirmahan na ang ASF Prevention Ordinance sa Negros Occidental. Sa balita nasyonal, PDEA suportado ang pahayag ni Robredo nga magapagwas ang iya na deskubrihan sa drug war sa administrasyon. Presidente Duterte akig sa kapaltahan sa Fisgok sa SEA Games. Kag sa aton balita, international piloto nakaluwas sa pagugpaas ang ginadalang eroplano kay nagsabit pa sa linya sang kuryente. Sa sports balita, POC hindi magpatunga sa pagkakas sa mga Pinoy nga atleta sa rosters sang SEA Games. Kag sa aton balita, entertainment, Lea Salonga ginklaro kun nga hindi siya maka-perform sa SEA Games opening ceremony. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos lamang sini.
Yan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:13 kakaron sa Litali nasang mga balita lokal. Ano mang patay sa sunog na nagluntad sa Hava Pension House sa Gonzaga, Locsin Street, Barangay 21, Siyudad sa Bacolod, kinasang kagahon Nobyembre 26. Sunog kay City Fire Marshal Publio Protenya, takna alas 4:35 sang kagahon sang nag-umpisa ang sunog sa ground floor sang lima kapadalgan nga building, kag takna alas 9:15 sang nagdeklararang fire out. Ang sunog ang ginbatak tubtub general alarm o kontanan nga BFP sa luwas sa Bacolod ang kinahanglan magrespondera. Ang pension house nga sadto gintawag nga Bascon Hotel ang may 40 ka mga rooms kag fully booked ni sang nagluntad ang insidente. Lakip sa mga napatayang tag-iya sang pension house nga si Christopher Hava, ang iya 12 anyos nga anak nga si Miguel, ang iya iloy nga si Magdalena, ang ila kabulig sa balay nga si Ronaldin Dacalio, kag duwa ka mga nag-check-in sa pension house nga wala pa makilalaan. Suno kay Protenya, napatay ang mga biktima matapos nga na-suffocate kag wala giloy nakakadto sa fire exit. Pila sa mga nakaluwas ang nagtaklas sa bintana kag in-rescue sang otoridad. Sa karon ginatipon pa sang BFP ang numero sa mga naluwas, ang mga napilasan kag ang ginpangdala sa hospital. Kapin 8 milyones pesos ang kahalitan sang sunog. Kapin 6 naman kay iban pa nga mga establishmento nga katupad sang Hava Pension House ang naapektuhan man sa sunog. Padayon pang investigasyon sang BFP sa gintunaan sang insidente. Ang apat, na-identify na sa pamilya, no? Ang tatlo, kasen ko ang iloy ng kayang bata, ang isa timbang. So, ang dua, di pa ma-identify kung may pamilya diri o taga diri. Kaya nga nag-start yun ang kalayo, sa ground floor mo. Dapat yan si BFP City Fire Marshal Publio Protenya. Magatukod sa task force ang gobyerno sa siyudad sa Bacolod nga mo ang magatutok sa investigasyon sa nagluntad nga sunog sa Hava Pension House siyudad sa Bacolod. Si Leonardia ang nagdiretso sa lugar sa insidente. Humalin sa Bacolod Silay International Airport matapos nagtambong ini sa sesyon sa Senado sa Nobyembre 25. Sunog kay Bacolod Mayor Evilio Leonardia, ang task force ang magabugos sang Bureau of Fire Protection, Office of the Building Official, tiglawas sang barangay kag iban pa nga mga usisa sa ginhalidan sang sunog. Dugang pa Leonardia, iga-review man sang task force ang mga building sa siyudad sang Bacolod kaangay sang accommodation facilities. Ginakasubo kag nagpalambot sang simpatiya si Leonardia sa mga pamilya sang biktima nga nagkalamatay sa sunog. Mag-create kami isa ka committee o task force composed ang fire chief, Bureau of Fire, Police Fire Investigation. We would like to make a thorough investigation of this. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia.
Nalawagan naman si Bacolod Vice Mayor LC the familyaran sa Bureau of Fire Protection kon BFP kag Office of the Building Official kon OBO nga magpatikayon sang inspeksyon sa tanan nga building sa syudad kung wala nagasunod sa National Building Code. Ini kasunod sa pagkasunog sang Hava Pension House nga nagresulta sa kamatayon sang 6 ka mga tawo subong adlaw Nobyembre 26. Si familyaran kag Councilor Cindy Rojas ay duwa sa mga opisyal sa syudad nga nagkadto sa lugar sang insidente. Ginpahayag sang Vice Alcalde nga madamo sang kabuhi ang masalbar kung ang mga establishmento ang nag-comply sa National Building Code. Sunog kay familyaran base sa impormasyon nga ginpalambot sa iya, ginaligar nga wala sang sprinkler ang nasunog nga pension house nga dako ang bulig sa tuon nga mayara sang sunog. Nagpakigunong si familyaran kag Rojas sa mga pamilya sang biktima nga nagtaliwan sa insidente. Samtang ginsiling naman ni Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos bagi sa text message sa Aksyon Radio nga naka-apply sang business permit ang Hava Pension House pero on process pa ang ila nga estado. May kondolensya sa family sa kaliwan. And ko ni siya moral lesson niya. Maybe perhaps for sa ako na for the Bureau of Fire, OBO, na mag-conduct sang inspection sa tanang building. Nabatian si Vice Mayor LC the familyaran na Hindi mapunggan ni Oscar Dodong Bascon nga mangin emosyonal matapos nasunog ang Hava Pension House nga sadto gintawag nga Bascon Hotel. Sunog kay Bascon, Enero 1965 sa natukod ang building kag ila inigin dumala sa sulod sang 40 ka tuig. Sunog kay Bascon, ila ginparentahan kay a certain Don Bagatsing ang building nga mo ang nagparenta kay Christopher Hava. O kon Hava nga amo sa karon ay nagadumala sa pension house humalin tuig 2005. Ginpatag ni Bascon ang building sa karon ang ginapanagyahan ni Ann Abelio nga ang iloy amo ang manghud sang iya nga asawa. Ginlaragway naman ni Bascon ang nasunog nga building nga pinakamaayo nga hotel sadto sa diin nagatiner ang mga senador kag kilala nga mga personalidad. Sa iban nga balita lokal, ginpermahan na Nanay Governor Eugenio Silacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer ang African Swine Fever o kon ASF Prevention Ordinance sang Negros Occidental. Inikadugan sa ginpatigayon nga Lechon Budol Fight sa Social Housing Capital Provincial subong nga hapon. Ilaman ginpermahan ang resolusyon nga nagadeklara sa probinsya nga hilway sa ASF virus. Antes ini ginpresentar ni Sangguniang Panlalawigan Committee on Agriculture Chairman Andrew Montelibano ang kaundan sang ordinansa. Samtang si Board Member Pal Guanzo naman ang nagpresentar sang resolusyon. Ining kabahin sa ginhugtan nga kampanya sang gobyerno provincial batok sa ASF. Una nga nagpasa sang resolusyon ng ASF Provincial Task Force sa good ipatuman ang 90-day ban sa pork ag pork products halin sa Luzon. Ang iban pa nga mga lugar nga apektado sang virus. Sa katapusan nga balita lokal, formal nga gin-turnover sang gobyerno provincial sang Negros Occidental ang kapin 25 milyones pesos nga Peace and Order Development Project sa settlement site sang Kapatiran para sa Progresibong Panlipunan Incorporated ukon Kapatiran sa sitio Mambinay, Barangay Lukutan, Syudad sang Kabankalan. Isa ka Memorandum of Understanding ang ginpermahan anday Governor Eugenio Jose Lacson, Mayor Isidro Zaico kag Kapatiran Chair Veronica Tabara. Suno kay Lacson, nasaad sa kasugtanan nga dapat magpain sa tuigan nga pondo ang gobyerno provincial para mapasangkad pa ang mga programa sa mga lugar kag i-develop ang kapasidad sa mga miyembro sang grupo para sa Peace and Order Development Program. Ini nga settlement site ang may 65 ka mga ginpatukod nga puloy-an sa mga kapatiran nga sadto ginatawag nga RPA-ABB kag Breakaway Rebel Group. Ini nga lugar ang ginatake sa kapin 40 ka mga miyembro sa New People's Army sadtong Mayo sa diin 2 ang patay kag 3 naman ang nasamaran. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:19 ugali ang pag-inom sang DTX 500 bangunan DTX
pagkadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
matiyan namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Senado ang power transmission sector sa pungsod angod sa pagkadiscobre nga may access kag mahimo i-control sang foreign country ang power grid system sa Pilipinas. Suno kay Hontiveros nga dapat may national security audit sa operasyon kag pasilidad sa National Grid Corporation of the Philippines sukon NGCP. Dugang pa ni Hontiveros nga sa hearing mahibaluan ang operasyon sa NGCP kag maimbestigahan ang mga report nga mahimo i-shutdown sa China ang power transmission sa Pilipinas. Ginduso ni Hontiveros nga masiguro nga may proteksyon ang supply sang kuryente sa pungsod batok sa mga pagpanabutahe. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time, SIC Media, di kali sang balita international sports kag entertainment. Pagkatapos gilamang sini. Ikaw nang ginapamatiyan namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo,
man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may
radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kag sa aton balita international, naluwas ang piloto sa paghugpas ng ginadala sining aeroplano kag nagsabit pa sa linya sang kuryente. Ginkilalang piloto sa kay Thomas Koskovich, 65 anyos, nga na-rescue sang Scott County Sheriff. Si Koskovich ang sakay sa single plane engine sa nagugpaas kay nagtupa sa linya sang kuryente kag nagbaliskad pa. Madasig naman nga nakaresponde ang otoridad kag gin-shut off ang linya. Sa karon, padayon pa ang investigasyon sang Federal Aviation Administration angot sa natabo. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa naman nga sports, balita, hindi magpatuwang Philippine Olympic Committee ko na POC sa nagapadayon nga kontrobersiya angon sa pagkakasa sa mga atleta sa national team rosters para sa Southeast Asian Games sa SEA Games 2019. Inisino kay POC President Abraham Tolentino matapos ginbulgar sa insa ka karatika kag skateboarder sa social media naging kakasila sa SEA Games rosters. Sunod kay Tolentino, nakahibalo ni sa sining nga mga isyu kag nga pulisa sang National Sports Association kon NSA ag hindi pwede magpatunga ang POC. Ginpatagman ni Tolentino nga ang NSA ang may kaugalingon nga qualifying policy. Samtang nagpangabay man si Tolentino sa publiko nga hatagan sang pagtamod ang pagsuporta sa mga Pinoy nga atleta sang sa pakamalauton ang preparasyon sang Pilipinas sa pag-host sang SEA Games sa 2019. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, ginklaro sang award-winning Broadway icon nga si Lea Salonga kun nga hindi siya maka-perform sa opening ceremony sang 30th Southeast Asian Games. Pagi sa iya Facebook account, ginklaro na Lea nga kinahanglan niya nga balibaran ang tanyag banggon bayara na siya sa nakalinya nga Broadway show nga Sweeney Todd. Suno kay Lea nga naka-schedule na ang iya nga show pila ka bulan na ang nakaligad kay ginpahayag nga wala man ginanunsyo nga nalakip siya sa mga performer sa opening ceremony sang torneo. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time, alas 6:40 kag inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon, Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Nobyembre 26, 2019. Kag mga ka-aksyon, 29 dias na lang antes ang Christmas, kag 36 dias naman antes ang New Year. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.